Duwa na lang ka SD cards nga may unod masobra 1,000 ka boto ang ginapaabot nga matransmit sang Talisay City Comelec agud matigayon ang ginahulat-hulat nga proklamasyon. Yaring report. Pulo ka oras ang mano-mano nga batch feeding sang 15 tanan ka maestra kagabi sa Talisay City. Ini matapos nakuha sa Commission on Elections, PPCRV, mga watcher kag kapulisan ang 5 ka SD cards sa regional hubs ng Comelec sa Iloilo. Salamat kita no sa perseverance sa kapisan sa mga teachers ta kay above na sa ilang duties no. So hindi man nila sala nga naguba ang aton nga makina. Subong adlaw, ginapaabot ang downloading sang SD cards. Tiyon maghatag sang go signal ang Iloilo, insigida nga magabiyahe ang Talisay Comelec, agud masugdan sang anong ka maestra ang ila batch feeding para sa duha ka SD cards. After sang results nila, maka-consolidate na naton, makanvas naton, then maka-proclaim ta. Ang mga Board of Election Inspectors sa Talisay City ang nag-overtime kagin pasalig ni Attorney Deldo nga mahatagan sang duga nga honorarium santo man sa ila pagpangabudlay. Ang tikang ang ginsuportahan naman sa Provincial Comelec bilang pagkilala sa sakripisyo sang tagsa ka manunudlo. It's justifiable as it is proper na dapat mo manggid na. Kahit kung tanawon tayo, hindi na sala sang ato ng mga electoral board mo nga nagamuna mo. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.